25 kilometers east sang Maasin City, Southern Leyte, mga kaaksyon. So, pangamuyuon ta lang, no? Especially sa mga kadamo sa mga festival, mga kapistahan, mga kahiwatan. Oy, good morning dila sa Mataga Barangay Singkang Airport nga may festivity man, no? In line man sa pagsaulog sang kapistahan ni Santo Niño. And syempre dira sa may syudad sang Kabangkalan, Kati last day sa inasining celebration. So napabot nga jam-packed ang mga tao, mga turista nga magapadulong dira sa may southern portion sang Negros Occidental. Happy sinulog mga kaaksyon na. I hope nating ang Kabangkalan LGU mayara sila sang Facebook live streaming para at least ang may mga duty subong nga aga, ang may mga obligasyon niya, gara lang sila sa mga panimalay nagalain ng pamatyaga. Sabay pangati mga witness man ang mga nagakalatabo dira sa may syudad sang Kabangkalan. Kag syempre sa Aksyon Eden Aboso, kaupod man sa Aksyon Papang Nixon Tahoma. Amo na sila karon ang pagapadulong dira sa may Kabangkalan City para hindi magsinadya kundi para mag-cover sang event. Yan. Siyempre dalalagaw na. Kagti mga Makaya Sinulog Festival. Sikat niya ang syudad sang Kabangkalan, Negros Occidental. Meanwhile mga kaaksyon, para naman sa pila ka mga nagapangunang balita nga gadulong sa aton sang aton sining mga action reporters sa balita naton sa Bacolod City Hall, makaupod naton sa Action Artay Hupon. MBCCI handa sa gihapon nga maghatag sang fuel assistance sa kapulisan sang Bacolod City Police Office. Sa ato naman nga Bacolod City Police Office nga beat with Action Eric Magbanwa, suspect nga nadakpan sa bypass operation sang City Drug Enforcement Unit sa may Barangay Singkang, gain pasakaan na sang kaso. Kagkaupod naton si Action VJ Apasible, bagong hepe sang Isabela PNP nagpasalig sa publiko nga igapadayon ang naumpisahan sang anay hepe sang istasyon. Dito naman makaupod naton sa Action Roger Guteba, armas luthang 357 caliber voluntaryo nga ginasurrendera sang barangay Kagawad sa kapulisan. Ang detalye mga kaaksyon sang sining nga mga balita mabatian naton later on sa aton sining nga pagpangalagad sa Action Reports Sunday edition. Sige, padayon lang padalang inyo sining nga mensahe sa 0963-757-0874 mga kaaksyon. And dugay-dugay kung may tiyempo kita ha, talakayon man naton ang trending kag syempre ginabantayan gid sang mga pageant enthusiast kunbaga ining pagpatigayon man sang Miss Universe 2022. Lati ang aton nga pambato diri sa Pilipinas ang 24 anyos nga Pinay nga si Celeste Cortesi. Amo na siya gali mga kaaksyon mag-pronounce sa iya sining nga ngalan nga itik ang mga media interview niya nga preview sa maghambal Celeste Cortesi. Amo na siya ang pag-pronounce pero naibaluan naton nga ang pag-pronounce gali is Celeste Cortesi. Kay may half Italiana, half Pinay ang pambato sa Pilipinas sa Miss Universe 2022. Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:10 ang takna subungaga. Babalik ako pagkagligad gid lamang sining. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Magbisita sa Ayala Mall. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:13 ng tak na subong ang kagahon. This time, check natin mga ka-action ng aton sining patrol. Check natin ang sitwasyon sa palibot sang Bacolod City. Kaupo ng aton sining reporter, si Action Zil Minardo, mga ka-action ha. And good news, live na kita mga ka-action sa aton sining Facebook Live. So pwede na makapadala sa inyo sining mga mensahe sa mga wala dala sang radyo pero online ang pamaagi para mag-monitor sa mga balita. Sige, padala nyo ang inyo sining mga messages. Good morning Action, pangapita bulong sa Tugnaw. Sige, salamat gid kay Sir Ray Edward Histopa. Oy, dira sa may soup number 5 kuno sa may barangay Alihis nagapangapedi sa Ninyo soup number 5. Sige, salamat gid. Ara na ready na aton sining patrol. Aton i-check ang palibot sa Bacolod City. Kaupod si Miss Universe Bacolod City, Action Zil Minado. Action Zil, good morning. Action Zil. Sa nga to ni sa nga to ni Sabado night. Okay lang. Baka okay yun na. Okay, good. Okay, good. O, sa ako niya, wala kaya gabi Action Day. Ay, sana all ang grass day gid ya. Wala pa nilang rest day mga ka-action mo. Nga ti, rest day pa huway. Kaya kung rest day, ang iban may mga extracurricular activities, may mga ginakatuan, pero ti, sundo naton sa Action Zilla. Nga ti, ang rest day, nagpahuway gid ya. Kung mag-quarantine siya danay sa sulod sa sining balay. Oo. Kailangan na daan magbawi in Action Day. Kasi pagka Domingo, kagahon, tumarugtang. Pero ikaw wala po na, no? Ay, kala. Din ako gani, temporarily, dili ko nagstay sa bahay ni Kuya. Oo. O, rektada ka nagala eh. Rektada na ko diya, kompleto na nga ako sa mga gamit. Paligo, subo nga mabugnaw, nga kagahon, katugnaw sa tubig. Tagdi siyempre, gani. Dapat fresh job po kay may camera eh. Correct, may live din na an Action Day, no? Pero may nakaitubong daw, wala na nag-ulan-ulan, doon nakapakita naman yun ang bulan, yan Action Day, na nainsang nga pila ka sunod-sunod nga aga, nga daw tulo-tulo ang aton na dire, no? Siyempo, Action Day, no? Subong ka doon subungan ang mga salakyan kag tricycle driver, mga tao nga nag-walking dito sa may Bacolod City Public Plaza kay diri kita subong sa may Burgos ng dapit action dyan nakasadala ng Villamonte, which is kanami action na din no kay subong aga ang makitaan to dire, no? So madamo-damo na ang mga nagabiyahe no kay kung nagaulan-ulan na action din doga paano ni sila mo paganot nga magbangon. Ito nami gid man itulog kung mabugnaw ang tiyempo, no? So pero subong ang aton nga mga kauturan gani dito sa may atubang sa katedral kay may misa na naga amat-amat naman sila dito sa
plastar sa ilan sini nga mga baligya ng mga bulak dara mga kakanin sa sagwa sa katedral kag este depols man ang mga nagabaligya sang Dingkaction Dale no umulan umaraw ni sila wala talaga alalin kay daw na dan no kag palangitan ang Dingkaction Dale bis kana no nga inulan aragid sila gyapon dre na nagplastar sa may San Sebastian Cathedral o kandra sa may Bacolod City Public Plaza man nga area sini Actiondale no kag daton nga pag libot-libot dere no sa pagtan-an naton damo pa manggili isang mga dalan ni Actiondale mga ginapadayon pa nga gina-construct dere sagti may areas no nga medyo matraffic at siya gihapon. Pero subong agay action Dale na normal man sini ang lakat sang trapiko makita naton no, sa mga dalanan sini ang dre magbakalaw dyan ni Action Dale no, sa may mega world na dayon nga lagyan daw butang agay ko ng mga kiosko gali. So isa naman ginawlat-ulat na sa mga kauturan ta. Nagani Action Day matugod yun ang Bacolod Diat. January 20, 21 yag 22 no. It's a 3-day celebration Action Zil. Kag pero antes kita magbakalaw Diat happy festa na dira si mong banwa or sa may syudad nimo, sa may syudad sang Kabangkalan. Oo, ti daw ka kakadto katwayhan subo. Action dahil ko mag-ulan, goro doon, naging chance mo pakuribong ko sa balay. Ito ka, biyahe, balao. No, kung sige inulan, so, i-expect nga, basi pa lang namin ang tiyempo karon. Kaya para ma-enjoy mga taga-syudad isang Kabangkalan Action Dale, malagaw si Action Eden, goro, mga alasot ko, mga alertax na nato sila ni Kapasyon. Action Zil, actually, wala pa ko kagigikato sa may Sinulog Festival sa may Kabangkalan. Pero kung magkadtugid man ko sa may Kabangkalan, ano ay hanto ang pwede ko ito nga kadtuan or ano itong pwede ko ito lagawan na lang dayon para isa na lang bala ka Action Zil? Medyo ka buwas sa kaga. Biyara. Alang may ginatanit, marita ka sa magaso kung gusto mo Action Day. Okay. Okay, usually sa Facebook ko lang na makita ng mag-aso. Follows mo. Kagti, muna, kung mag-travel going sa may Oriental, malabyan taman lang ang Kabangkalan LGU. Pero personally, wala pa ito diya kalagaw or nakakadto sa mga tourist spots sa may Kabangkalan City Action Zil. Pero Action na din, kung ano makita mo dara sa Facebook, no, literal mo ginaya ang magasto kay subong nagnami pagid gani kay ligat pagkadto tinaman daw gina-renovate pagid nila. Oo, kung bagay hindi edited ang photos. Hindi siya edited Action na din, no? Ang tubig ya mo gina ang color. Nado blue gid bala kung tanawon mo. Wala namin na sa mga Action na din. Lagaw tabla karon. Ay kabay pa tani kun may ara lang ko sa eroplano. Kabangkalan tabla karon. Hindi kagen. Do pass lang mo dana ya. Sundon naman ka rest day man ko karon sa hapon. Mo gid, ma-rest mo ko ani karon Action na day na hapon. Ay may tigili sa may Labay Paton, sa may New Government Center, barang alagyan di Action Day circumferential. No, dami na digad galing nakitaan ko daw nagbuho ko sa tunga i-Action Day. No, gimbutangan naman ang sang baral, no, kung warning device. Kaya basi bala may maglabay dito nga mga Klasyano hindi makitaan niya daw nagbuho siya sa tunga i-Action Day. Dako Action Zil ang buho. Dako na Action Day. No, so kayo kami na daguro nila. Dako damo siguro sa lakyan biyaw. Oo, okay, ang circumferential ginagyan sa mga dagko ang mga tracking kargado sang tubo kag iban pa no nga mga heavy trucks actually dira sa may area sang extension sang Dalan Burgos dira ba sa may Bangga Escala may araban sa mga portions sang dalan nga nagakabuo Action Zil nga delikado especially sa mga motorista or mga riders kay tiduwa lang yung guma kag may possibility nga magsuhot ang guma sa buho kag possibly maglunta ng aksidente nga wala man naton ginapangayo. Correct yung document, no? So, halo-halo ang gate sa atong sini nga mga kauturan Action na din, no? Nga nagadala sinisang mga motorsiklo, labi na ginang motorsiklo kag may mga salakyan ng Action Day. No? So, tanatan-away kag mag-observar sa ila sa may ginaagyan ng mga natin sa syudad ni Action na din, no? Mga nag-obra sa syudad agap nagkapanilhig na ay dako damo sa salakyan rin sa may Bacolod City Government Center tapos may nakita ko to daw nakabutang finish line sa Action Day sa ba may maari dari
ano yung tawag? Na marathon siguro. No? So, idol, may nakitaan ko, damo, nagka-parking, sinisalikod yung NGC, kaya dito sa may Petron, Dalayan, Actiondale, nagdamo, isang salakyan, mga jogging-jogging, may sila or palumba, laga na, no, sa mga sininga aga. But so far, Actiondale, nasa atin din nga paglibot-libot, maaari naman subong, may makitaan ta ang visibility patrol no, sa ating kapulisan, segmentin ang Bacolod City Police Station 4, nang nagalibot kag nag-check man sa area diriya sa may New Government Center. No, kagati makitaan man itong subong, matawhay sa tama ini ang syudad sa Bacolod na ilabi na gid ang mga dalan bunga aga ang mga areas no kag marinong pa as of this time Actiondale. So for Actiondale may na ang report nga madulong sa patrol ni Action Zil Minardo una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Rod. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time alas 5:23. Madamo gid nga salamat sa aton sining nga patrol reporter Action Zil Minardo. So naglabay sila sa pila ka area sa Bacolod City kag dito man sa bayan sa Bacolod City Government Center. Possibly may ara sa mga activity. Dira sa may NGC mga ka-action sa mga atleta nato na mahilig magdalagan. Ati good luck dira sa inyo kag hopefully hindi lang mag-ulan. Iti amo maning makabawi-bawi kita exercise, outdoor exercise mga ka-aksyon kag makapulo pa balhas man kita sa aton sini nga lawa. Okay, keep safe sa tanan nga mga participants, sa mga runners and good luck sa inyo mga ka-aksyon this time i-check naton ang pila ka mga messages or comments sigin padala sa aton sining Facebook Live sa Action Radio Bacolod nga Facebook page. Good morning lang kay Sir Melile Oligo. Happy morning, happy Sunday, Actiondale Salazar. Salamat gid kay Sir Oligo. Si Jonaline Decrepito, good morning. Tami ako ang bilog nga ayungon kag Gintorilan Valladolid nga naga-monitor adlaw-adlaw sa Action Radio. Salamat gid kay Madam Jonaline Decrepito. From Mario Olvido Acuesa, Actiondale, good morning, happy Sunday. Monitor lang ko diri sa may Hacienda Lugway sa may barangay Balaring, syudad sang Silay, tsaka yes, dira sa may mga taga barangay Balaring. Happy Sunday dira sa inyo. Si Ma'am Evelyn ni Pomuseno mayong aga Actiondale kaga happy Sunday, no? So today is a family day kay Sunday. So it's time naman nga makaupod nato ng aton sining pamilya kundi makamusubong magkadto mga ka-aksyon hopefully safe ang inyo sining pagbiyahe, pag-travel subong Domingo nga adlaw mga ka-aksyon. Yes, sa may mga birthday greetings. Ay, may ari kita gadili-gili. Wala ko nakita. Pasensya ko na yun sa happy 60th birthday. Happy 60th birthday to Mrs. Marilyn Santiago. Taga-Purok Sunshine Phase 2, Barangay E. Lopez sa may Silay City. Happy birthday. Oy, senior citizen na si Ma'am. Makavela sa pinaka mga benefits. Sige, saluot. Happy birthday kay Madam Marilyn Santiago sa may Purok Sunshine Phase 2, Barangay E. Lopez. Syudad sang Silay. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:25 na mga ka-aksyon. Aton mabatian ang mga reports ang aton sining mga beat reporters pagkatapos gid lamang sini. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sa imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakip. Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:28. Padayon ka mo sa gihapon nga nagapamati sa Action Report Sunday edition na temporaryo nga nagbulos sa trono ng aksyon na Doro Kabato ni si Action na Data Salazar. Sa sinimang tinion mga ka-aksyon nato na i-check ang detalye ng aton siningagin pang headline kaina angot sa mga natikon man nga mga balita kang impormasyon sang pila naton ka mga aksyon reporters. Unaw naton check ang balita gikan sa Bacolod City Hall. MBCCI handa sa gihapon nga maghatag sang fuel assistance sa kapulisan sang Bacolod City Police Office. Yaring balita ni Action Art ay hupon. Action Art, good morning. Good morning, Aksondale. Ginapasiguro sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga handa sila sa liwat nga pagdonar sang gasoline assistance sa pamunuan sa BCPO sa tion nga inyoon gidman ang ila bulig suno kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Hindi man nila luyag nga pangunahan ang plano kag prioridad sa BCPO angot sa mga motorsiklo nga damlag lang gindonar sang syudad apang kunini ang paggamiton gidman para sa pulis visibility kag pagpatrolya. Handa sila nga maghatag sang liwat nga suporta dugang pa ni Carbon base sa programa nga ilagin himo sadto upod sa mga nauna nga direktor sa BCPO. Mayara sa programa kag plano nga ginapresentar ang kapulisan sa ilang grupo bilang basihan sa ilang ginapatigayon nga performance o kontrabaho. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Madamo gid nga salamat sa report ng Action Art ay hupon sa Bacolod City Hall. Importante ni ang bulig sang private sector mga ka-aksyon sa aton sila mga local government unit, especially sa kapulisan at may alam mo na pondo ang Bacolod City Police Office para sa gasolina. Pero mas mayo nga may alam pa sang additional nga support o kun bulig sa bahay naman sang pribado nga sektor. Sa Sliman Tinioni, check natin ang report ni Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ang ni mga aksyon sa pagpasaka sang kaso sa suspect kinadakpan sa drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit sa may Barangay Singkanga. Action Eric, good morning. Good morning, Action Day. Sa Bacolod City Police Office, nagpabili gyapon sa custodial facilities sang police station si Williser Culango, 34 anyos soltero sa Purok Size, Litob, Barangay Singkang, sinisyudad sa Bacolod, matapos padakpan sa bypass operation, kagipasakaan sang kaso sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit. Sunod sa kay Police Captain Jobin Lumagato, City Drug Enforcement Unit Head, nga dako ang nabulig sa pag-aresto kay Culango, agod mapaganhagan kung hindi gid man mapauntat ang supply sang shabu diri sa may syudad sa Bacolod. Kung imo maduduman, Action Dale, si Culango ang nadakpan sa bypass operation sa tuwing Webes ng gabi, dira mismo sa Barangay Singkang Airport, sa din na-recover sa iya ang 26 gramos nga shabu
nga may standard drug price nga naglabot sa 176,800 pesos. Sunod kay Mogato Action Dale, nakaagi man sa dakop sang CDEO, ining si Kulango, apang naka-apply sang plea bargaining agreement, kag siya pagwa, liwat ini siyang nagnegosyo pagi sa pagbaligya sang shabu. Si Kulango, ang ginakabig nga street level individual. Makonsider ka nato din sa SLI, sir, pero sa 2021, nadakpan man isang CDEO sa bypass operation man. Nagpailan ni siya sa Republic Act 9165 under Section 511. Tag 1 year and 6 months na preso siya kay nag-apply man na bargaining. Tag anti siya madakpan no mga 1 month pa lang ini nga napagwa kag na-monitor naton nga nagbalik ini sa Yadisyo. Nagbabaligya naman siya da kag nakakanda kita sang bypass operation sa Madigan Wibes nga adlaw nga positive ini kag nakuhaan naton ini more or less 26 gramos nga suspected shabu. Matalan ni kahapon under Section 511 man ng Republic Act 9165. Nako bining scope sa iya sinisering negosyo? Taga-Manago, gid niya no? Diya lang siya nagatinir sa pamilya ng Yalibin partner dira sa may Purok Sais, Barangay Singkang Airport, dira man lang iya area. Action Dale, si Police Captain Jobin Mogato, tagapamuno sang City Drug Enforcement Unit, sang Bacolod City Police Office. Report gikan sa PCPO, ako naman si Action Eric Magbano nag-report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:33. Madamong nga salamat kay sa report ni Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. This time, kadto kita sa may report ni Action VJ Apasible out din sa pagpahayag sang bago nga hepe sang Isabela PNP nga nagpasalig sa publiko nga igapadayon na ang naumpisahan sang anay hepe sang estasyon na. Aring balita ni Action VJ Apasible. Action VJ, mayong aga. Good morning, Action Dale. Again, napahayag ni Police Captain RJ Dangarang ang bagong hepe sang Isabela PNP nga iya padayunon ang kagpasang karon ang naumpisahan nga mga programa sang anay hepe sang Isabela PNP nga mo si Police Major Joseph Partedas. Dugang pa ni Dangarang ang pag-assign sa iya nga mangin hepe sa Isabela PNP ang isa kapag panghangkat sa iya sini bangod bago lang siya nakabaton sang promotion bilang police captain kag iya man ini ginalantaw bilang dako iya nga pagsalig sang iya sini or sang ida sini nga provincial director sang NOCPO. Kung madumduman, Action Dale, Enero 11, sini nga tuig isang nabaton ni Dangarang ang order gikan sa NOCPO nga ini siya ang gin-assign bilang hepe sang Isabela PNP. Si Captain Dangarang ang nagserbi man bilang Deputy Chief of Police sang Moises Padilla PNP sa sulod na sang duha ka tuig. Si Dangarang ang tumandok sang Cagayan Valley kag siya ang gin-assign sa Region 6 sa tuig 2020. Yari si Police Captain RJ Dangarang sa aton nga interview. Ako po si Captain RJ Dangarang, sir, taga Cagayan Valley. Matagal na rin po ako dito sa assign sa Region 6 way back 2020, sir. So medyo familiar na ako sa ibang lugar dito, sir. Sir, ilang taon po kayong nanilbihan, sir, sa Moises Padilla PNP? Almost 2 years po, sir, na naging deputy ako doon sa Moises. Sir, kailan niyo po natanggap itong order from NOCPO na i-assign po kayo dyan sa may Isabela PNP, sir? Sir, bali pa lang nung January 11, sir. 2023, sir. Oo. Sir, ano po yung inyong unang reaction, sir, kung natanggap niyo yung order dito, sir? Actually, sir, marami akong naramdaman na reaction nung natanggap ako ang masyado ni ang ating provincial director, sir. Una-una, sir, ito ay isang malaking challenge sa akin, sir, kasi alam ko naman, sir, na nakapromote lang namin ng kapitan, sir, kaya ito ay isang malaking pagtitiwala ng aming provincial director na ang pagpahayag ni Police Captain RJ Dangarang ang bagong hepe sang Isabela PNP. Para sa pagpangalagad sang Action Report Sunday Edition, ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Madamong gid nga salamat sa report ni Action na VJ Apasible.
So ang mga reshuffling, mga kaaksyon, kung pagbalasa sa mga hepes ng kapulisan, may mga protocol silang gina-implement I think mga 2 years, no? Kung 2 years ka na sa estasyon, sa iluhon ka naman sa iban pagid nga estasyon or new assignment. At good luck dira sa bagong nga hepes ang Isabela PNP siya sining mga program kag iban pagid nga aktibidad nga patigayonon sa dalom sang iya sining liderato. Sa silibang tinion, check natin ang report action Roger Gotib angot ini sa pag sungka o kung pag-surrender sang armas luthang sang barangay Kagawad sa Kapulisan. Action Roger, good morning. A blessed Sunday, Action Dale. Sa ato sila mga ka-aksyon sa Amon Dre Action Dale, umpisa na ang ining dinagsa festival sa ika-49 katuig. Supposed to be ika-51 na kung tanin kasi may 2 katuig nga wala ini matigayon tungkol man sa COVID-19 pandemic. Kapon nag-umpisa na ang mga aktibidad. Kaya kung bahay sa seguridad naman, ate nagpayag ba ng kapulisan na nga in place na kagara na tanan na plano na ang tanan nga mga kinanglanon labinigay sa pag-handle sa traffic kag subugman sa pagpasiguro nga wala sa mga maglatabo nga mga untoward incident. Operasyon lang sa pumuluyo kag of course ang mga bisita man nga magakari sa may syudad sa Cadiz Action Dale at isa 29 na sini nga bulan sang Enero amo ang highlight sini. So sa pinanaton ka mga police report ya agin turnover sa isa ka barangay Kagawad sang barangay Kabahog syudad sa Cadiz ang isa ka 357 caliber revolver. Ini ang turnover mga alas 11:20 tak na sang aga kahapon. Pinagi siya kay Kagawad Jewel Gregorio, 56 anyos sa edad, Kagawad man sa barangay Kabahog, kag residente sa Prokion sa mga barangay. Ining 357 caliber revolver nga deface ang serial number wala man sang bala nga ang pag-turnover sinisiya isa ka persona hindi na magpakilala lang at tinadlock man. Ang importante nga turnover yawan sa pulis kaya suro pa sa report kaya base sa information gid nga inisya ang kabahin sa gapon sa kampanya man sa kapulisan sining tukhang kontra illegal nga pusil. Kaning arwas hindi na ini gamit pa sa kun ano pa nga base kung makahalit pa. So bangon siniga 357 caliber revolver ini gain by luhan man sang bugas kaya suro pa sa kay Kagawad Jewel Gregorio at yung bugas yatag to sa nag-turnover siya nga ilaman constituent sang barangay Kabahog. So nagaparawagan gyapon ang kapulisan nga kung may mga armas man da pila ng kabang nga puluyo optan nga armas i-turnover na o kon i-surrender na sa kapulisan agad nga hindi na makahalit pag pila kadlaw hindi man sila makasuha kasi kung may mag-report man sila na may armas sila ginaoptan action dahil. So para mo na ito manulong nga report, balita informasyon para sa Action Report Sunday edition. Ini sa Action Roger Gutibeng nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:39 na ang takna sa buong kagahon. Kamang nga salamat kay Action Roger Gotib siya sining nga report and congrats sa tikang nga ginhimo sang barangay Kagawad. Nati dapat maga-serve ni bilang ehemplo o kon example, role model ang aton sining nga mga public official nga kung may mga expired ka mo dira nga mga armas nga mga wala na sa mga lisensya, mag-renew ka mo. Hindi ka mo mag-renew surrender nyo sa aton sining kapulisan since may mga programa man or ginatanyag like armas sa Baylo Bugas. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:40. Magabalik ako pagkatapos gate lamang sini standby. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kon i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:42. Parayon ka mo sa gihapon nga nagapamati naga-monitor sa action reports sa Sunday edition. And base naman mga ka-aksyon sa ginpagwa nga local forecast ang Provincial Disaster Management Program Division nga ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sang tumalagsahon nga pag-ulan kag pag-panaguoba pango dinhi sa localized thunderstorm. Ang aton sining sunrise karon pa alas 6:10 sang aga, samtang magatunod naman ang sunset alas 5:44 karon sa hapon mga ka-aksyon. Halin kay 0197, mensahe ang inpagi sa aton sining text hotline mga ka-aksyon. Action Dale, good morning. Yolanda Pasamante sang Bago City, naga-monitor ko sa Action Radio. God bless sa imo Action Dale. Salamat gid kay Madam Yolanda. Salawat sa may mga luyag magpalambot sang birthday greetings o kung pagpanamyaw, pwede nyo mapadala sa aton sa text hotline 0963-757-9874 mga ka-aksyon. Check nato ng dugang mag-greeting sa comment section sa aton sining Facebook Live. Good morning lang kay Ma'am Cecil Bekbek na nakatutok sa aton sining Facebook Live. Sir Manjo Biarneho, mayong aga. Sir Alex Monteza, Viva Pitsenyo, sa Familia Gomez, Balbuena, sang Barangay Taguk, sang Mangga, Kabangkalan, kag sa may Familia Carmona Alvarez, sa may Barangay Biniquil. Greetings, halin kay Sir Alex Monteza. Emilio Sigumpan, matugdaw nga aga sa Balaan nga Domingo Action Day. Yes, agree gid Sir Emilio. Ating iban nila for sure hulaton pa nila karon nga mag-init-init ang tiyempo, hopefully para magpaligo. Pero namin niya magpaligo mga ka-aksyon kung kaagahon. No, may mga option man kita, pwede kita kainit sang tubig. Kay mas namin gid kung nakapaligo ikaw, kay fresh ang imo sininga pamatyagan. Daw hindi balap pilit. Kag syempre, kag hindi bako. Naman na dapat. Sige. Alin naman kay Ma'am Jinky de Alagdon, Blessed Sunday Action Day sa Lazar, kag kay Mr. Arthur Jeff Villasora, Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, Mama Lolit Yalagdon, Papa Joe Alma Oligon, Noel Amar, MJ Season, and all my family sa may barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Amo nang pagpanamyaw ni Ma'am Jinky Dialagdon. Sir Otay Benedicto, liyog lang ko tamyo sa akong kumpare kapitan, Sergio Libre, sang barangay Manlucahoca, sa may syudad sang Sipalay. Maraming salamat si Ma'am
MJ Escandido, good morning. Nag-send siya sa private message sa aton sining messenger. Madamo gid nga salamat. Padayon lang mga ka-aksyon pagpadala sa inyo sining mga greetings sa pagpanamyaw. Pwede sa text hotline, kag pwede man sa aton sining comment section sa Facebook Live. And kung gusto ninyo suportahan ang Team Action Radyo Bacolod, pwede gid mo makapadala sa inyo sini nga Facebook stars sa mga ka-aksyon. And amo to kay nagin muno naton sa anon sa kun sini nga intro ngati ang subong nga activity or competition nga ginahulat sang kadamaan, especially sa mga pageant enthusiast mga ka-aksyon amo ni ang Miss Universe 2022, no? So 2022 edition pa ni siya, pero subong lang nga January 2023 pati gayon nun ining tuigan nga pa in this mga ka-aksyon ni siyang patigayunon sa may New Orleans Ernest N. Memorial Convention Center dito sa may USA mga ka-aksyon. Kag syempre kung nabalitaan naton bag-o ang nagapanag-iya sang Miss Universe. So may mga bag-o man silang mga format, no, sang competition mga ka-aksyon. Like 84 action hands ka mga kandidata all over the world ang mga pa-indis grabe, no. Kung ikaw di ang koronahan karon out of 84, wow. Pero makasulod ka sa top 5 ti dako ina nga dungog top 3. Pero namigid kung ikaw ang koronahan kay bugal giniya sang pungsod nga imo sini nga gina-represent. Sa na-mention ta na out of 84 ka mga kandidata, pagapilion ang top 16. Diba sang una top 16 naga top 10, no, nagaamat-amat malala ginatrim, ginapanubuan or ginakata. Pero ti subong information from top 16, top 5 dayon. Ano mo nang gina big cut kung baga mga ka-aksyon ang matabo karon and 9 AM Philippine time amo na siya mag-air, no, ang Miss Universe diri sa Pilipinas. Samtang Sabado naman sang gabi dito sa may New Orleans mga ka-aksyon. So tiim rin dapat suportahan naton ang aton sining kandidata. Kasi amo na siyang nagdaog sa Miss Universe Philippines 2022 nga si Celeste Cortesi. 25 anyos nga Pinay. Amo siya nagdaog, nagligid nga tuig ang mag-represent sa pungsod Pilipinas mga ka-aksyon. So kadamo sa mga forecast, kadamo sang mga opinion nga ginpagwapagi sa social media. Makitaan man naton Blackson Hens ang mga video clips, no, sang performance sang pambato sang Pilipinas. Ngati makabig basta world of pageantry Pilipinas wala man nagapaulihi, no, sa patag sang sports, sa patag sang mga artwork, sa patag sang sinaot, kinanta, pag syempre amo niyang pageant. For sure si Action Zeal karon malibot ni sa mga beauty parlor Blackson Hen. For sure sirado gini mo meanwhile. Samtang ginapatigayon ning Miss Universe. Iti ang mga kauturan naton from LGBTQ community, mga lalaki, babae, or mahilig sa silang competition. Kag syempre mga Pinoy, ginasuportahan naton ang mga Pinoy man nga tiglawas, especially kung may mga international competition. So dugay-dugay check ni Action Zeal ang sitwasyon, no, sa mga kundiin man gina-televise kay may mga restaurant, mga hotel nga nag-offer man ang action sang pay-per-view nga ginatawag. Pero may mga free viewing man sa aton sa mga action later on. Check niyo bala na ang social media nga Facebook. Syempre ma-update man kita sa mga nagakalatabo kag sa resulta man sang Miss Universe 2022 mga ka-aksyon. Kag ti short background sang aton sining pambato nga half Italian, half Pinay nga si Celeste Cortesi. Una na siya gali mga ka-aksyon nga nag-join sa local pageant pagiman sa Miss Earth Philippines 2018. Kagamoto no sang Miss Universe Philippines 2022 iyan na lutos or na pierde
ang 31 kaiban pa nga mga kandidata mga kaaksyon. Kagti subong target naman nga makuha ni Cortesi ang 5th crown para sa Pilipinas sa sini nga competition. So good luck sa pambato sa katon sini nga Pilipinas, si Celeste Cortesi. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:51. Additional greetings mga kaaksyon. Si Athan Borromeo Bugtao, Panakyaw, mayong Ag-Action Dale. Monitor from Barangay Panakyaw, Isabela, Borromeo family, greet them. Sa tanan nga LCC yan sa La Carlota City College from Sir Nathan, LPT Maed, Blessed Sunday ARB. Madamong gid nga salamat, Athan Borromeo. Good morning, Action Dale. Tami ako, Ma'am Vanessa, kay Doc Matt. Sige, ako, Ma'am Jing, nilog doon. Alin kay Madam Candido Hildor. Sige, salamat, Gid, sa ginapadala ninyo ng mga greetings sa mga kaaksyon. And sa na-mention na, temporary, lilag today nagbulos kay Action Dorel. So, next Sunday, makaupo din na si Action Dorel Cabato nga nag-celebrate recently sa sini nga kaadlawan dito sa may Mindanao, sa may North Cotabato. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:52. Check natin, Action Hens, ang balik report sa patrol. Si Action Zil Minardo, check natin ang mga balita nga natipon Action Hens ni Action Zil sa sinimang tinio, no? Alas 5:53 ang takna subong nga Domingo sang kagahon. Happy Sunday sa bago gilabang nakatutok sa aton sini nga pangalagad. Sa mga nagapadulong sa simbahan, halong-halong, kay medyo basa ang aton sini nga mga dalanon. Yari ng balik report ni Action Zil Minardo sa patrol. Action Zil, go ahead. Action Dale, kumpiskar ang mas sobra sa 1,000 pesos na balor ng illegal nga droga sa isa barbero sa lipat tayo nga drug activity operation ang Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Procneption Barangay Singkang Airport sa siyudad sang Bacolod. Ginkilala ang nadakpan nga si Celso Alvarez Jr., 43 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Na-recover sa suspect ang 8 ka sachet sing ginasuspetsuhan shabu, may kabugatan nga 16 gramos sa ginagabalor sang 108,000 kag 800 pesos. Sa karon yara nahunong ang suspetsado sa Bacolod City Police Station 8 kag natalan na nga pasakaan sang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita gikan sa patrol ini sa Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:54 mga kaaksyon. Madamong gida nga salamat sa report na Action na Zil Minardo. Everyday do may bypass operation nga ginakandak ng aton sini nga mga otoridad, aton sini nga mga kapulisan. At kung madakpan ka, bumoy ka gid sa presuhan. No, amo na ang budlay mga kaaksyon, no? Especially kung pamilyado ikaw, madakpan ka sa mga bypass operation, sa mga illegal activity. Di ka luluoy ang imo sini nga mga kabataan na mas mayong subong pa lang, kung pwede pa lang. Hindi lang kung pwede pa lang, kundi gwa na kamo sa inyong sini nga mga illegal activity. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:55. Magabalik ako pagkatapos gid lamang sini. Standby. Kamot gaantos, nabagdig nga si
Una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:56 na ang takna sa buong kagahon mga kaaksyon ha. Sige so far naubos na lawag ang tanan nga mga greetings nga ginapadala sa aton sining text hotline kag Facebook page mga kaaksyon dira sa may Barangay Bakong Bago City tamo lang family Alfonso nga nagatutok naga-monitor alin kay Al John Alfonso madamo gid nga salamat. Inyo nabatian mga kaaksyon ang kabugusan nga pagpangalagad sa Aksyon Report Sunday edition. Karon nga adlaw Domingo, Enero 15 tuig 2023. Ako inyo kaaksyon, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio!